sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio Philippines Standard Time, las 9:17. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Action Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Action Radio Bacolod. Kapihan sa Action Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Action Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabayan sang Western Visayas. Welcome once again sa atong nga pagpangalagad. Diri sa Kapihan sa Aksyon, karon nga adlaw Domingo, July 12, 2020 of course, no? Ang aton sa of course nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sang Dr. Arfed's Dr. Arfed's Green Coffee. Ang Dr. Arfed's Pure Mangosteen ang green coffee ang available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sa sugar-free, nagagamit sa natural sweetener nga stevia. Wala yan nagapasaka sa aton blood sugar. Kaya natural siya. Bisan may diabetes ka, pwede ka sa Dr. Arfed's green coffee sugar-free nga variants. Kag nagabulig ini sa pa-boost sa aton nga memory. Nagatinlo pa sa aton colon o kuntinae, makalikaw kita sa colon cancer. Kagkadamo pa sa mga health benefits nga matag sa inyo sa Dr. Arfed's Green Coffee. Ang Dr. Arfed's Green Coffee mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wacom Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart kay iban pa nga outlets. Isa pagit sa aton nga gina-recommend sa inyo, ang Dr. Arfed's Black Coffee. Kay ning Dr. Arfed's Black Coffee, amula ni siya ang black coffee nga in the market today nga may araya nga mangustin. Di basta ganit mangustin, perte ang healing properties na. Nanong ginahimo sang Dr. Arfed's Black Coffee with no sugar ni siya para sa aton. Ginapanubo ang risgo sa Alzheimer's kag Parkinson's disease. Naganubo man ang risgo nga matapikan kita sang diabetes, kiti no sugar siya. Nagabulig man sa aton sining atay, friendly ni sa aton nga atay. Kag nagabulig sa aton nga weight loss. Kag nagatinlo man sa aton nga colon o kon tinae. Ako muna na sumong ako niya ginainom ang Dr. Arfed's Black Coffee with no sugar. Way nagit ko nagakalamay, no? Kay amo ni siya ang may mangosteen. So be fit, be smart and be healthy. Mag-inom kita sang Dr. Arfed's Black Coffee with no sugar with mangosteen kag sang Dr. Arfed's Green Coffee. Kay sa Dr. Arfed's Coffee may kape ka na, healthy ka pa. Mga ka-aksyon, isa naman kay edisyon sa Kapihan sa Aksyon. Ang aton nga igadulong sa inyo, kag karon nga aga, istoryahan naton ini. Ang aton nga problema, nibla sa mga konsumidor naton, sa mga konsumidor bala naton nga isang Basiwa, Bacolod City Water District, no? In fact, hindi lang ni siya problema sa mga konsumidor naton sa Basiwa, problema man isa gani sa mga konsumidor naton sa Sineco. Ining daw balayran bala, tama ka taas nga balayran. Kundi mga quarantine kita, may general community quarantine, may enhanced community quarantine. During this period, daw ang problema, sinike daw nagsalaka ang balayran yan, nagsalaka ang balayran sa tubig, nagsalaka ang balayran sa kuryente. Ang kuryente gito, ako personally, nakibot ako yan daw, nagdoble ang akong sining bill iya sa Sineco. Ngati kung si masiling dogin ko lang nila gali ni dogin uli estimate lang nila ang ilang billing for the month of April and May. Tapos presume nila nga daw atungod ang tao ara sa balay dako ang consumption. Singkuti daw kalayo sa amon kay ako daan padayon ang aton nya pagserbisyo sa to, padayon ang aton nga trabaho bilang ara sa media. Ang akon nga asawa na frontliner man kay nurse, way kami nga sa balay, doble amon balayran ina sa Sineco. Magani kay way pa ko Basiwa ya. No? But anyway, ang aton ang balandre sa aton nga mga konsumidores sang Basiwa, may mga tikang subong aton sininga City Council. Specifically sa isa ka resolusyon ni pasar ni Councilor June Gamboa
nga nagapanawagan kag nagatinguha nga mausisa ang ini nga problema sa Bacolod City Water District. No? With us on the line is Councilor June Gamboa, our good friend Councilor June Gamboa. Istoryahan nato niya ang parte sa problema sa mga konsumidores naton sa Bacolod City Water District. Councilor, good morning and welcome once again sa aton diri nga kapihan section. Mayong aga, El Presidente, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong aga. Okay. Siguro mauna ako sining basiwang issue bala. Sang nagligad, I think you passed a resolution calling for an investigation. Anong resolution to sa Councilor regarding sa basiwa? Wala gid bala kita yan nagsala abyan boy, no, nga ginapay-speaker ni naton sa ila ang perti nga pagtambuok sa aton nga mga balayran during the quarantine period, both Sineco and Basiwa. Amo ni sila ang mga public utilities bala naton. Now, ginabasihan ni naton nga ang Republic Act nga kung sa diin ining bayanihan to heal as one act bala nga ganaga mandate during those period nga tagaanggid sang sufficiente nga power supply of water, kuryente, kag protehera ng mga pumuluyo abi sa mga profiteers inong lang nagahimulos, no? Ti crisis mo, kag of course sa mga practices nga siling naton magadugang pagid sang Palas anon. Pagka miserable no? Ang agunto sa mga pumuluyo. Ti kaklaro kayo, Sir Boy, nga ang balayran naton sang tubig kag sang kuryente. Pwerte ang pagtaas. Pwerte. Ang sa kuryente, ang isip-isip ko 3 times. Isang usual billing naton during the normal time. May mga kuan, may mga ara nga daw 3 kapilo. Ang ako niya personally 100% increase. Oh, you see? Daw naglibog ulo ko, ano man daw amo man lang gamit namon Japon daw hindi gani. Kay kami mga frontliners kami mo ako, asawa ko frontliner. Isa man lang bata namon daw ay mga permis balay. Ngala ko nagdubling blayran ko sa kuryente. Kay amoy ning resinog nila, Sir Boy. Kumo nga quarantine kita. I'm referring to the residential homeowners, ha? Okay. Kay ang establishmento ya sirado mo. Now, siling nila sa amon nga kumo nga quarantine kag ang mga tawo nagtiner sa ila mga puloy-an. Gin-assumer nila, that is correct, gin-assume nila nga magtaas man ang ilang mga konsumo. Kaya ara sa balay. Kaya ara sila sa balay. Kaya wala sila nakakuha sang actual meter reading kiti quarantine. Pero kabalo ka, Sir Boy, ang National IATF naghatag guidelines kag direktiba nga ini mga public utilities are exempted. They are considered to be frontliners. Okay. So kung mag-isip ka man sang metro, wala ka man nada siguro siling nga risgo hungit. Wala ka man kontak, wala ka man sang may direct contact sa iba tao. Yes. But regardless, no, kung assuming kay take mo prerogative sinaya sa management kaya hindi nila pagpareporto ng ilang mga field employees. But then again, hindi na ya insakto, unfair ina kaganjas nga asumeron mo ya nga kumo sa balay kamo dako sang konsumo nyo sang kuryente nyo kung tubig nyo. Kumo summer gali ginasumer nyo lang nga nag-air condition kamo. Kag nagpalubugnaw-bugnaw kamo da. Alandar electric fan mo da. Oo, kag daw dira sa inyong mga puluyan. So, assume nila. So, amo na ako nga, they arrived at a conclusion nga kung mo nagtiner ka mo sa puluyan nyo, saka man ang inyong mga ginkonsumo. So, dira nila gin-assume ka gin-averaging nila ang imo yang kuryente sa bulan sang quarantine, Marso, Abril. Na, sa tubig naman nga, Diyan ka, tutukan tanay sa Sineco, wala. Kung magsiling ka nga i-assume mo, ano ang ginbasihan sa computation? Ano ang ginbasihan man? Kiti may nagduble, may nagtriple, anong ginbasihan sa assumption nila man?
Why sila sang mathematical formula sina o nga maka among ilang nga basihan? Ginassume lang nila. Assume. Yes. Wala sila. Wala actual reading. So, ginkuha nila siguro ang mga previous billing mo for the month. Sila nila, ginkuha nila for the previous 3 months, which is December, January, February. Tiko na, let's say, dyan, example, butangan natin sa concrete example, for January, nagbayad ka 3,000. February, nagbayad ka 3,000. March, nagbayad ka 3,000 sa imong bill. Pagka April, yan nga, nag 6,000. Okay. Nga nagsakay na siya, Abian Boy, kay tungod nga, balok ka may fixed cost kita siling nila. Inabalang generation cost, kaga transmission cost. Ginihimplo nila, ilan niya ginihimplo nila, butang tabi siling sang ilang management officer. Ang ginrintahan namon, ang bilog na bus ang seres. Those are during the normal period. Kung mo nag-quarantine kita, so ang nagsalalakay, 50% na lang, 50% na lang. Kaya tungod nga nagsara ang mall, nagsara ang hotel, nagsara ang mga factories. Now, 50% bakante. Pero ang ginrintahan nyo niya, bilog na bus. Amo niya pong bayad. Bakante na siya. Kasi noy na namon i-pass on. Kundi sa mga residential homeowners. Ang gali, kumong ang aton nga mga business establishment sirado, ang mga dalagko nga mga konsumidor, sila muna sila mga dalagko nga consumers naton, mga Hotel, business factories, establishment, restaurants. nagsirado, why sila sang bill? Ang dapat sulukton sila, ginsukot sa mga ordinaryo nga mga residential owners? Yes. Ay, amo na gali? Amo na. Kaya tungod nga fixed cost na mo. Siling nila bala may under contract ikaw. Kung kontrata mo ang ilay ni Implo, aking kontrata ni natin ang isa ka bus ang series, kagang seating capacity B100, kung mo may quarantine, 50% lang nga allowable nga magpungko da. Kay may social distancing. Dapat yabayran yung ginayang bakante nga pulunguan. Kasi noon na daan nagapungko, subong, amo na yung ibayaran niya ang bakante. Amo na? Yes. Purti That is the example set na ginatag nila sa amo. Subot silingon banwa, kung wala nagpungko, nagsarara ang mga negosyante kag mga establishmento Kamu nga gagamit? ang magagamit ang mga residential homeowners, kuno nyo, lukduhon nyo. Mo gali na ang ilang explanation sinada. Yung palukdo nila sa aton, ang mga dapat bayaran kung tani sining mga wala nagamit na ini madalag kong establishment nga wala nila sila nagamit. So ang dapat nga ba sulukton sa ila dili sukot sa aton. Correct. Ay nami gali no sang kundi naghatag pagid sang dugang disbintaha. Kag miserable sa mga pumuluyo ta kaluluoy sang tao paano abi kay let's say ang mga dalagko wala nagamit kundi ang ilang generation ano na sila distribution nila ng mga charges tani wala man kay mabuhin man mo dasan ang baklon mo nga power mabuhin man di ba kayara sa kontrata sir boy nga fixed cost ina siya fixed cost bala amo na siling naton bala nga gina-question gani naton to sa una nagsulod sila sa kontrata nga wala man nato nagamit. Dumduman mo to? Actually, 232 million worth to itong kuryente nga wala ta nagamit. Wala ta na usar. Wala man nato gani ginapangayo. Kag wala man nila nagin-produce. Gin-produce nila pero ginbaligya naman nila to sa piyak. Pero the fact nga wala nato nagamit, ginabayaran sa gihapon ni naton kay ti under contract kita sa ila. So nagsaka ang mga ibang nga charges na balokang siniko ning ilang ang kay sa unang bill nila kita mo na lapad-lapad na kayo mo kaya na dang lain-lain yung mga charges mo. Kinatago na da nila. So dra na da nagsalaka ang mga charges like for instance mga generation charge unano pa na da mga hindi ko kinsin balugan ko nano na dang ibang nga mga charges da kay ginatanaw to usually nga mga konsumidor ang drin na lang ya kung pila nga atong bayran mo yes tanan nga cost nga ginakuan pass on sa konsumidor pagsaka sang gasolina ang pagsaka abi sang exchange rate tanan na dati ginpamangkod gani nga nagnaaw ang
presyo sang krudo, hindi ba? Oho, gani. Ang during the quarantine na nagperting pagdagdag, Perting pa, mga 40% gid sang presyo sang gasolina ang nindagdag. Tigin ginliwat bala nila ya ang costings sang price differential sang fuel. Wala. Wala nila kung tutob yang nga nagnaog, wala nila gin-adjust. Basta lang ako natutob nga nagsalalaka to ya, mo to yang ipas-on nila sa consumer ko kung manaog gani ya, wala na nila ya gina-adjust. Ti wala ta may mahimo. Kita sukton kanila gid. Gali. Yes, so at least may adjustment, bati na may order tungod sini sa mga reklamo, hindi lang man sa aton kundi sa bilog ng Pilipinas. So gin-adjust ini nila kay because nga under the law, may ara ni Public Act nga dapat hindi nyo pagpadugangan niya sukot ang tao during those period. Kag I think may ara isa ka order ang ERC nga daw wala nila matuman amo na daw wala matuman may order ang ERC nga amo ni nga ma-charges hindi pag isukot sa konsumidor pero ginsukot gyapon nila. Now, yes, following the Republic Act Bayanin to Hilas 1 Act, ginakita sang ARC nga hindi dapat pag-pass on sa mga consumers. So amo na siya resultay na banwa sang reklamo sang mga konsumidor. Hindi lang sa Bacolod, kundi sa Bilugan nga nagsaka ang ilang mga balayran kay ini nga mga sulukton wala na nila kung tani dapat gin-pass on sa mga konsumidor kay quarantine mo, lockdown mo. Wala obra ang tao, wala negosyo. Gani. So amo to kung nga ginbawi nila had it not nga wala naging alisto kita o naging vigilant kita sa pagpatawag sa ila kag ginreklamo ini wala ginitani nila na talupanggan. So that is why credit sa mga tao nga nagpamatok gid sang sining pagsaka sang ilang mga kuryente kag ginpaliwat ini sa ila nga ginpakuha sa liwat sa ila nga dapat ang pagbasa actual reading gid hindi lang yan naton pag-averaging. Correct kay ti magluwas sa mga charges da nga gindugangan abi tungod nga ti atong nambal mo bla kay na nga ang mga wala naggamit nga madalagko nga mga establishmento dirigin pass on sa consumers ti nadugang na sa mga charges nila magluwas sila ang home pagid nga pagbasa ang home pagid nga wala bala meter reading in home lang nadugangan pagid na sa pagdako sina. Yes, that is why nagsiling sila sa amon during the public hearing yes, that is unfair, that is unjust kag unequitable, hindi parehas. So makandak na sila subong sang actual meter reading. So ano matabo kung makakandak sila actual meter reading adjuston nila to ang mga bill kung makita gid man nga nubo aya ang consumption? Yes, ibalik nila. That is their quandary. Amo to ang ilang commitment during the public hearing. In the case ang Basiwa kay wala labot sila nila nga ginadmeter nila nga may computer glitch, nagsala ang ilang computer. Sa Basiwa na ya? Sa Basiwa. Ay sa Sinico ya, ma-actual meter reading man sila kag i-adjust nila tong mga balayran sa kadagko sa mga charges to sa nagligad? Yes. Amoy na ang resulta man sa ato nga public hearing. Pero hindi ang sining pagani nila kindly lodge your complaint. Siling nila kung kutob na may makita kamong diferensya, kamo akuan kamo, reklamo kamo sa opisina namo sining ko wait. Hindi na niya naton yung pagbalito hulaton pa nga kuan kami, ma-file kami complaint sa inyo opisina o madayal kami sa hotline nyo. Way magasabat. Way man magasabat. Way man sa may nagabaton to sa aton kung may reklamohon kita. Siling ko kumo nga may overbilling kamo, may overcharging kamo. Hindi bala sir boy nga dapat lang nga ibalik nyo sa amon. You are legally bound na ibalik nyo na sa amon. Otherwise, kung hindi nyo na pag-ibalik sa amon, kagulaton nyo pa kami yung magreklamo, that is tantamount to stealing pagpangawat na. So, obligahon gidyan naton sila. Nga hindi na sila magulat, ibalik gidyan naton nila sa aton. Sa sunod naton nga mga balayran, either nga i-offset nila, o kung i-refund kita nila, either of the two. Proceeding nila sa amon, nga i-offset na lang nila sa sunod nga mga bulan nga billing. Hindi na naya ang mga complaint na ginasiling naton, hindi na naya ano da kay kung mag-complaint tanan nga mga konsumidor da matatapan nyo na kay tanan may complaint man. Tanan, tanan hindi way sang way complaint reklamo di. Yes, correct.
kuan na, hindi Kabalo na na. kamo nga may complaint ang mga konsumidor, imuha na aksyon, di na na kinanglaw laton pa yung mga written complaint. Why na iya? Kabudla ko na sila yung layo na yung istorya. Tanan may complaint mo. Correct. Na, I don't know kung i-comply na isang Sineco, but in the case ng Basiwa, nagpabalo sila sa amunya nga in the next month, July of 2020 nga billing, i-reflect na nila ang insakto nga reading, kag ibalik ini nila ang mga overbilling kag overcharging nila. At mayo yung sa Basiwa no? Oo. Kag ginadmiterya sa Basiwa. Nga muna. Oo. Ila to isa ti may computer glitch sila, ti isa na sa factor. Yes, Maya- nagpagawa sila dayon sang kuan sang water advisory nga nagapangayo sila pa sa ilo abi sa mga consuming public of the renews billings nan kagliwaton na nila. Pro Sineco sige lang. Ang Sineco halos tanan ang apektado ang Basiwa gani hindi gid halos tanan kay ti kadamo pa sa mga areas nga way pa ginaserbisyuhan sa Basiwa mo. Yes. Ang That is Sineco correct. halos tanan na So, halos tanan may reklamo gid, halos tanan na problema sang balayran nga tama kadako. Correct. So, halos-haluson gani kabayad ang mga konsumidor sang bill nga 700, 800, i-bill mo pag 2,000 asos. Naglingin ulo sa mga konsumidor. Yes. So, nagkuhan kita, we were correct all along. Ang mga consumidor were correct all along. Sala ang pagbasa nila, kagang pagpanukot nila sa aton. So, ginapaliwat ina sila. So, gradually, ginama't-amat na nila korher, kag correct. Ang ini nga mga kapalpakan. Kapaltahan. Isang naligad wala kaunselor, kundi nagkwantong impatawag ang Sineco to do public hearing o committee Nag-public hearing. Nag-public hearing, no? Impatawag. Naging pa-explain ang pamangkot sang pumulo yun. Ano itong natabo sa tuman? Ano na pagtapos to? Ano tuman? Di ang resulta banwa naghatag sang advisory na ang Sineco nga hindi blan makita mo man naghatag na sila advisory sa aton nga ibalik ni nila ang mga overbilling, overcharging nila. Ang Sineco. Ang Sineco. Nan. Okay. That is amo na ang resulta banwa sang aton nga wala pay nga pagreklamo kag pagbantay sa ila. Amoy na siya. So, amo man ang sa the part ng Basiwa. Ang Basiwa ganiya, on the early onset, during last June 30, nagpabalo na sila yan, nga nagsala sila. At sa'y nagapangayo sila sang pasaylo sa aton. Titalawon ta no? Kung kung tanawon na to, no? Kung anong ilang mga aksyon in the next month, kung magnubo ang balayran nimo or may refund ka o kung may offset sa ibong balayran. Tanawon na to, ang ining ilang mga pahayag. Oh yes, that is correct. Lat-lat na to ang billing na ton sa ini nga bulan July kay siling nila sa aton nga i-reflect na nila ni ang reimbursement. Reimbursement ha? Kiti nag-overcharge sila mo sang ilang electric bills in the previous months. So i-deduct ina nila ang mga overcharge amount sang bulan Abril, Mayo siling nila kag ibanan ina nila kag i-offset ina nila sa aton nga bulan July nga balayran. So bulat-laton naton kay sila na mismo nagpagawa sang ilang kuan mo. Ang Basiwaya at least dumatag na. Matag na yung Basiwa. Ang Sineco do medyo buron pa ni siya kay may ara nga nagwa nga balita ato bala ang ato ng siling ko bala kay na nga ang ERC daw ang Sineco isa sa anom ka mga electric cooperatives sa bilog nga Pilipinas anom ni sila ka electric cooperatives isa ni siya sa padalaan sang notice ang ERC of non-compliance sang order sang ERC inang fit all bla ng mga feed in tariff na bla. Yes. Daw di bla? Daw why nila gintuman ang order sang ERC. Yeah, nga ang kuan sila mo balik kita sa bayanihan tuwilas wanak. Gin kuan sila gintagaan sila ka direktiba sang ERC nga dapat i-alleviate nila yung financial difficulties sa mga konsumidor. Hindi nga pabugatan yung pagidya. Amo gid ang nagwa sila da. Ang gwa sila da mo gid. Tiyan mo na siya. Sige, dumigin himo to sa nagligad ang Sineco. Nga to bala ang mga consumers bala nga naga-consume sang mga 500 lang or less than 500 wala lang pabayad. Diba? Ti daw okay man to siya pero ti pila lang nakabilog ang amo siya nga mga konsumidor.
Nami pag ito tani, suggest ko siling ko tani, kung nag-available ta 500. Oo. Kung nagsiling ka ng 500, ang less than 500, ang mga 500 down na big, wine is la blayran, ang mga sobras 500 tani, binuhin na niya 500 ang blayran eh. Para pareho tanan. Oo. Hindi. Yes. Para pareho tanan. Iles ta tanan 500 Oo. Hindi kaya ito lang mga gakonsumo sang 500 down na mulan to ang nalibre. Ang gakonsumo ya sang tag 3,000 ya. Why nati? Tani para pareho tanan nga konsumidor may less kita 500. Tani mo na para. Balo ka ba no amo ning masubo mo kay tungod nga because of the IPIRA law. Hindi na naton pwedeng ang gobyerno bala hindi na wala na ya diretso nga i-subsidize. Balo kami ara pag kita sang unaya nga subsidy mo may law pa kita nga subsidy. Now hindi na subong kay igin kuan na mo gin open market na naton because of the IPIRA law. So amo nang masubo gid kayo nga ginaprubahan man gani sang kongreso amo na siling tabla nga Luldo nga gusto naton ang gobyerno mag-intervene no to step in sa sining nga mga problema o galing wala gid ya diretso ang gobyerno kay tungod nga mailayi mo. Okay. Sige. Councilor, dali lang gid councilor ha. Yes, sir. Kay balo ka subong panahon ni ang amon diri lang ang bulk. Buta manong rason sining ang mga bulk sang komersyal daw pertiged. Yes, wala gid kaso. Mabalikan na ka, you can put down your phone, we will call you back na lang, no? Para hindi ka mayawan standby. We will call, give you a ring again. Ibutang lang telepono mo, anay. After sa amon, dire commercial, kaya medyo malawig na, no? So standby ka lang, anay, dra. No We'll problem. get back to you, Councilor June Gamboa. Yes, sir. Thank you. Magabalik kita mag-aksyon pagkatapos ini. Biskan simple nga imple. Bakod. Amo ko na. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutla
laksang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na ikaw nang ginapamatian. Radio Philippines Standard Time, nas 9:54, kag balik kita din sa atong pagpangalagad. Kag ang atong pagpangalagad dinadulong gyapon sa inyo sa Dr. Orfid's Green Coffee. Ang Dr. Orfid's Green Coffee available sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free nagagamit sa natural sweetener nga stevia. Wala iya nagapasaka sa blood sugar. Nagabulig ini siya sa pag-boost sa aton nga memory, nagatinlo pa sa aton colon o kung tinae, likaw kita sa colon cancer. Kag ina-recommend man natin sa inyo ang Dr. Orfid's Black Coffee with no sugar. Amo ni isang black coffee nga may mangosteen. Nagapanubo sang risgo sang Alzheimer's kag Parkinson's disease, nagapanubo sang risgo sang diabetes, friendly pa sa aton nga atay, nami man ni siya nga pantinlo sa aton kolon o kung tinae, kag sa aton weight loss nagabulig man ni ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Initanan, mabakal natin sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopuas East, Lopuas Mandalagan, Country Mart, iban pa nga outlet. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee, kag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen, kaysa Dr. Alfred's Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Happy birthday, Galiana, yan. Antes ko magbalik din kay Councilor John Gamboa. Happy birthday lang sa kay Bawkwan ginigili debut sang ni Lian Rose Reyes, no? Happy 18th birthday Lian Rose Reyes. Halin kay mama mo Roswell kag papa Leo, no? So happy 18th birthday. Happy birthday man sa kay kagawad Mira Polidario, July
12 subong. So birthday gindi subong ni Kagawad Mira Polidario sang barangay Panukay. Happy birthday Kagawad. Kabay pa nga ma-enjoy nimo ang karon nga adlaw, no? So balikan naton si Councilor June Gamboa, ara na siya sa aton linya. Sige, Councilor, welcome liwat siguro ang ginasigahom naton nga ining mga hambal sang basiwa kag Sineco nga base makahimo sa mga adjustments sa mga balayran, they can do this, no, para sa aton mga konsumidor, no. Dutay na lang ang time naton, Councilor, mamangkot lang ko, Councilor, kumusta tugalian ng kuan man ato ang sudlan nga joint venture agreement sang basiwa sa Prime Water? Ano natabo sa to? Basi during di ka quarantine balaw, itakbalo basi kun kuan na tapos na. Oh. Ano Ari tabo sa to? Ang update, no, kay gintik up man na namon sa nagligad nga public hearing, tatlo ka aside from rates, no, ginresolve na naton. So tatlo pag ka punto nga ginraise namon sa ila kete sigahom na lang namon kete atuman ang presensya sa aton management ang status sang bulk water, ang status sang public-private partnership with Prime Water, kag ang status ni Eduardo Ravina. Now, ang status sa boy ni sang bulk water, ara na subong sa lamisa sang aton nga tatlo nga nabilin nga board of directors. Tatlo na lang atong board of directors? Tatlo na lang. Di kay si Ravina out na by July 1, 2020. Si David Villanueva medically ill. Bila nakabulan nga wala naka-report. Okay? So tatlo na gid lang ang naga-function as board of directors. Naara na subong sa lamisa nila for their perusal kag for their approval. Amo na siya banwa ang kadelikado kayo. Kaya ara na sa ila mo. Now, amo na ang subong ang status ang prime water kung sa PPP. So, but kadako banwa sang resulta sa mga public hearing because nagtambong ang director sang Land Bank. Okay. Nga si Attorney J.V. Hinlo. As a public consumer, as a consumer. Now, din pabaloya sa amon kundi may ara pending man nga proposal ang DBP nga willing sila nga magpahulam sa aton more than 3 billion to finance our expansion, rehabilitation and improvements. Ang pamangkot Sir Boy amoy ni nga masulod gid kita sa isa ka private contract in the amount of 7 billion pesos more or less nga nagahambal ang management nga pwede kita kakandak sang aton nga improvement, expansion and rehabilitation in-house in the amount only of 2 billion pesos more or less. Okay. Nanti ang kung amo malangin na nga triple kung quadruple ang kontrata ta sa isa ka private company to conduct the same improvement, the same extension, the same rehabilitation, hindi na lang naton himuon nga kitaya ara pa sa aton nga magapabilin ang management, control and supervision. Tigay nagahambal na gani ang DBP nga pwede ka mo namon papahulamon more than 3 billion pesos kag ang Land Bank mismo nagsiling nga we are 3 times bigger compared to DBP. So in other words, mas dako yang pwede namon nga may pahulam sa inyo Basta pungko lang kamo sa amon kag plaster nyo na considere nga AAA ka mo, kag wala man ka mo katilaw arrears, o wala bala ka mo katilaw default sa inyong mga balayran, sa mga utang nyo, sa mga nagliligad, siling yan, there is no reason enough nga hindi ka mo namon pagtagaan, kag i-deny ka mo namon. Amo na siya. Amo na siling namon, kag appeal namon, nga gina-urge namon ng board of directors nga i-reconsider. Kaya nagsiling ng Land Bank, nagsiling ng DBP, nga babahulamon kamo namon, sang amoy ni nga pundo kung capital requirement malang ang inyong nga kinahanglan. Kamo, Sir Boy? Okay. Nga idusong nyo gid. Na kung mga kulang na kamo, hindi kulang pagid kamo, hindi nyo pwede na nga siling nga iharugo nyo nga tatlo lang kamo, kaya nga hindi kamo
duly represented. May duwa ka mga board of directors nga wala na nga nagapungko da sa inyo. Okay. Sige. Matag. So wala pa mapirmahan ang kontrata. Amo nang wala ka nabalaan. Kaya ara na sa lamisa nila Wala kasi na- napirmahan na, wala na- gin-presign na nila. Abalo ka ba nuwa, pwede na mo. Okay. Nga i-presign nyo na nga daan. Ay na. Oo. Sige. Okay. Na, pirmado na black, iti, formalidad na lang nasa uli. Hindi ganin nila pagpabalon sa ato kung ano status sang ni Eduardo Ravina. At sa boy, hindi ka nakita nga it's a government-owned and controlled corporation owned by the people. Kita nagapanagiyas na to, hindi kita nila pagpabalon gani kung anong status ni Ravina. Gani. Ginasabig nila yung daw ara, ila sa ila ang basiwa. Amo ni niya. Usual na nila ang ginamba. This is Pero confirm na nga July 1 why na si Mr. Ravina sa Yes. Siwa? Yes, confirm binasang management sang nagligad nga public hearing. But other than that, si Lingkoti anong yang akwan nag-resign siya, nag-terminate siya, sila nila, our lips are sealed. May gag order. Hindi kami kabalo, hindi kami makahambal. Basta as of July 1, wala na siya. He is no longer connected with Basiwa. Pero other than that, hindi na kami magambal ha. Hasta na lang kami daya tub-tub sa July 1. Sige, okay. Sige, Councilor, kaya ang oras ko wala daw ka, kuhan gid kayo, piti Kasubol gid kayo. Subol gid kayo, no? So, salamat Okay. gid for your time. I hope nga padayon naton nga pagkakaway ning mga interes sa aton konsumidor, Basiwa, Sineco, kag we hope nga ining mga tikang gidimo would redound to the benefit of the people of Bacolod. No? Yes sir, all of this para ini sa katawhan kag para ini sa pumuluyo konsumidor sa siyudad sa Bacolod. Sige, okay. Salamat gid Councilor June Gamboa. Thank you. Salamat gid kag mayong aga. Sige. Mga ka-aksyon, Councilor June Gamboa, ang aton sining bisita karon nga Domingo sa aton kapihan sa aksyon. Kita na kita liwat sa masunod nga Domingo, ha, piala-alang gid ko sa konoras. Kita na kita liwat sa masunod nga Domingo diri gyapon sa kapihan sa aksyon with your host Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,